Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kapugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 1, tuig 2022. Makitan kita live sa official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa kay sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang itong balita, Aksyon and Defensor Lisay. Kay karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Isa ka lalaki nga nagabaligya patalom sa Burgos Public Cemetery, ginpahalin. Lalaki patay matapos ginlabo sang iya hinablos. Sa mga nagapangunang nga balita national, bastante nga supply sang bulong sa mga evacuation centers ginapasiguro ni Presidente Marcos. Full face-to-face classes magpadayon sa Nobyembre 2 sa pihak sang kakulang sang classrooms kag manunudlo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6 Jess. Detalye sa nga itong mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ang hindi nga bahin Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung ukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tutungan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon.
nga nakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya sila ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri kong pwede sa lang agitayan ng mo ito. Sige. Imondak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check Kag sa niya sa nga mga nagapanguna nga balita lokal, ginkompirmar ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga ginpahalin sa Dalan Burgos sa San Burgos Public Cemetery ang isa ka lalaki nga nagabaligya sang mga patalom. Suno kay Ting, ang personal sang poso ang una nga nag-report kag ginabisuhan ang lalaki nga maghimo sang ibaligya bangod ini ang ginadumilian. Dugang paniting nagcomply man ang natungdan nga persona, ilabi na nga ginadilian sa patio ang pagbitbit sang patalom. Samtang ginklaro na ni Ting nga nalakip sa ginisyuhan sang special permit sang syudad ang pila ka mga ukay-ukay vendors sa Guaman sang Burgos Cemetery. Ang guro lang tong nagbaligya mga binangon. Okay. Bali, pila ka bilog ato ini ang effect? Oo, isama lang to ang baligya, binangon. Hindi ganit pwede nagbaligya. Hindi pwede ka dala mga kutsilyo, nagbaligya to sa binangon. Ang kabahin sa pagpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Sa iba niya balita lokal, ginpahayag naman ni City Administrator Pacifico Maghar III nga may enforcement unit na ang City Legal Office para magpatigayon sa clearing operation sa tion nga may mga flower vendors nga mag-obstruct sa dalan. Suno kay Maghari, magpatigayon man sa clearing operation ng enforcement team sa tion nga may mga flower vendors nga magabaligya nga wala sang special permit kag sa wala gindesignar nga lugar. Nagpangabay ang City Administrator sa may mga special permit nga magsunod sa mga pulisa kag regulasyon sang syudad. Sa naibaluan, masobra 400 ka mga special permit ang gini-issue sa Bacolod LGU para sa pagbaligya sa Bula kag Kandila karon nga tigkalalag.
So may ara kita ng team gin-assign si Attorney Ting para sa City Legal to ng effect enforcement sa mga malapaw sa dalan, mga maka-obstruct. Ang kabahin sa pagpahayag ni City Administrator Pacifico Maghari III. Sa ibang balita lokal, patay ang isa ka senior citizen matapos ginlabo sa hinablos sa barangay Bunga sa banwasang Don Salvador Benedicto pasado 2:00 kahapon. Ang biktima kilala kay Melchizedek Baroy, 62 anyos sang sitio Magazine, samtang ang suspect ginkilala naman kay Edimar Baroy, 30 anyos sang sitio Nersi, tanan sang barangay Bago sa Uman nga Banwa. Suno kay Police Lieutenant Everly Canto, ang Deputy Chief of Police sang Don Salvador PNP, ginawayan sa magtiyo ang patubi sa ilang nga uma, tubtub nga naglabot sa nilabanay. Patay si Melchizedek matapos makaagum sang madalom nga pilas sa nawong kagiog. Pilason man ang suspect nga si Edimar matapos makaangkon sang labo sa likod kag gindala sa San Carlos City Hospital. Matapos makagwa sa hospital, gindakop si Edimar kag karon na priso na sa custodial facility sang DSB PNP. Ginpahayag ni Canto nga antes pa manatabo ang krimen, may daan na nga away ang magtiyo. Samtang desidido ang pamilya sang biktima nga magpasaka sang kaso kag karon gina-prepare na ang mga dokumento. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, 6:21 sa For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duha ng mga kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Live extend. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts. Silently.
Ginanunsyo sa Department of Education nga 261 ka mga eskwelahan sa bilog nga pungsod ang naguba bangod sa Bagyo Paeng. Sunod sa DepEd 381 ka mga classroom ang totally damaged. Ginpahayag ni DepEd spokesperson Michael Powa nga nagapadayon ng assessment sa ahensya sa ground kag ang numero mahimo pa nga magsaka. Sa piyak ka bahin, may kabilugan naman nga 528 ka mga eskwelahan na ginausar pa bilang evacuation center sa mga naapektuhan nga pamilya. Ginpasiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagakaigo nga supply sa mga maintenance medicine sa evacuation centers. Sa ginpatigayon nga situation briefing sa Maguindanao, ginpahayag ni Presidente o kunsang Presidente nga dapat may pulisa agud masiguro nga may mahatag nga bulong para sa mga may edad. Ilabi pa nga kalakip sila sa mga evacuees sa tion sang kalamidad. Magluwas sinigin pa siguro man sang Presidente nga may bulong nga hindi na kinahanglan sang prescription kaangay sang bulong sa ubo, sipon, diarrhea, hilanat kag iban pa. Nagwaang pahayag sang Presidente matapos sang report nga madamo ang nagamasakit sa mga evacuation centers nga nagakinahanglan sang gilayon nga atensyon medikal. Ginmando man sini ang pagpadala sa mga doktor sa mga evacuation centers. Ginpahayag sa Department of Education nga madayon ang implementasyon sang full face-to-face classes sa piyak nga may kakulang sang classrooms kag mga manunudlo. Sunod kay DepEd spokesperson attorney Michael Powa nga hindi maripod nga may kakulangan sa classrooms o kun kakulangan sa mga school buildings bangod hindi man inigilayon masolusyonan. Dugang pa ni Powa nga sa karon may kakulang man sa mga manunudlo gani ang ginahimo sa ahensya ang mga ginasaylong iban nga mga manunudlo sa mga eskwelahan nga mas nagakinahanglan. Palayag pa sang DepEd, ginatrabaho na sa ahensya ang paghatag solusyon sa nasambit nga problema. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Inyo ginpamatian na kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga daw Martes, Nobyembre 1, tuig 2022. Sa liwat ang inyong balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!